Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:35. This time check is brought to you by Unilab. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-17 na sa bulan sang Agosto to'y 2020. Happy 51st anniversary ang sa Aksyon no Radio Bacolod, no? 51st anniversary sa Aksyon no Radio Bacolod. Tuloy-tuloy ang aton sining pagserbisyo sa mga listening public, sa mga kaaksyon naton dira nga nag-monitor sa sining auto sa inyo ini. Happy 51st anniversary. Ika-51 na namon nga tuig sa ngalan sang serbisyo publiko. Magainop na na kita mga kaaksyon, tubtob kita sa taglalauna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balitaan sa aton sining mga action reporters fielded na karon yara na sa ilatag sa mga areas of assignments. Kalakip man mga kaaksyon ng aton sining mga balita national gikan sa News Center sa Aksyon no Radio Bacolod plus ang iban pa nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon namon sa Kanginox lang?
Saway dapat nga kaladtuan mas maayo nga magpahimunong kita sa aton sinitag sa mga puluyan. Kung hindi gid man tama gid ka importante nga hiling nga gawon mas maayo nga steady pulse lang sa aton sining nga mga puluyan. Okay, kabudlay isang sitwasyon. Gahara-haraman niya. Gahara-haraman si COVID-19. Ay, gapanagilot man siya. Subong sinido, hindi mo maintindihan ang sitwasyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kay na sa nga gin-confirm mismo ni Barangay Kapitan Boy Pico sang Barangay Mansilingan nga positibo ini sa COVID-19. Di plus ang iya sining bata pagidho kagang iya sining asawa kag ang part sang iya sining pamilya ang ginpaydalom sa swab test karon nga adlaw mga kaaksyon, no? Pero depende pa na sa sitwasyon kung ano ang mangin resulta sini plus mga kaaksyon namon sa kanginan nga ay kabudlay sang sitwasyon, no? Sa Banwas ang Morsya may napatay nga empleyado man sang Kapitolyo Provincial kagabi, no? Sikap Ricky Mijares sang Barangay Banago positibo man baliduha ka mga barangay kapitan diri sa syudad sang Bacolod ang nagpositibo, no? Ay kabudlay nga sitwasyon. Sige, pag halong-halong lang kita. Dapat face mask kag social distancing ang himuon ta sa sining makakululba nga klase sang COVID-19 ini, no? Anyways, sa mga kaaksyon tadra sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod nakapanyaga na. Basikon way pa paghimos na kag magpaymunong lang sa inyo tagsa ka mga puluyan sa mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental. Inopdanay kita mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon namon sa kanginan, oks lang, kabayonta nga oks lang ang aton sini nga pag sinalayo, galutak man niya, no? Ang COVID-19 patient or positive sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya. Kag sa oriental side sa aton sini nga isla, kamusta kamo dira mga kaaksyon kag sa bugos nga Region 6. Sa kinanda na ko ang inyo sinika aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Watchman sa Kapitolyo patay bangod sa COVID-19, asawa kag bata sini positibo man sa virus. Amuning sa Banwasang Morsya kag ABC President sang Banwasang Isabela nagtaliwan. Bangod sang balatian kuno ini. Samtang sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Liga President Lider Glaze Gonzales nagkonfirmar nga duha ka mga kapitan sa Bacolod nagpositibo sa COVID-19. Barangay Mansilingan kag Barangay Banago ni. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, 36 ka mga kapulisan sa Bacolod City Police Office nga ginpaydalom sa swab test, nagapabilin nga home quarantine. Resulta sang CHO ginahulat pa nila. Daw kadugay naman to, daw sang sano naman tong pa swab test ni sang mga kapulisan ta. Way pa sa gihapon magwa. Ay, basi ulaton pa nila mag 14 days kagamong pagbutang nila sang resulta.
Ano ini? Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden. Duha patay sa pagpanglutang samtang pilason ng sospitsado sa Banwa sang Calatrava. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, jail warden sang Silay City BGMP ginrelieve kasunod sa rumble nga natabo sa sulod sang presuhan. Nga ginkamatay to sang isa ka binilanggo nila. Samtang sa special assignments naman nga balita, transport group sa Bacolod nagreklamo sa LTO bangod sa pila ka mga miyembro sang pulis kag traffic enforcers nga nagapanakop bangod sa ginapatuman nga health protocol. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town sa siyudad sa San Carlos, siga balita ni Aksyon Stephen Fresquito. Isa naman ka-empleyado sang City Hall, dodua na ni, diri sa San Carlos, nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa balita naman sa Dakbanwa sang Sagay, gabalita ni Aksyon Tomon 40, COVID-19 update sa Dakbanwa sang Sagay, naduga nga naman ang positibo naglabot na sa 50. Sa siyudad sang Cadiz, mga ka-aksyon, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Nurse nga naka-duty sa Cadiz Dialysis Center, nagpositibo sa COVID-19, Dialysis Center, gin-lockdown. Kag sa La Carlota naman nga balita, isa ka 56 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan sa siyudad sang La Carlota na aktuhan nga nagabaligya sang droga. Igabalita ina ni Aksyon Percival Villamor sa dili ginamang madugay. Sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, ini may kangtanan sa PhilHealth President Morales, kag 13 pa kaiban nga nagperma sa Bank Secrecy Weber. Nagplahuway temporaryo. Mga health workers nga positibo sa COVID-19 masobra na sa 6,000. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan, mabatian sa dili ginamang madugay. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga ka-aksyon, sa mga Facebook lovers naton nga yara na naka-tune in kag nagapamati na sa aton sining Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod, ipadala lang inyo sining mga mensahe kaya tagan ta ina dugay-dugay diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Kag sa aton sining mga yara sa website nga naga-monitor kag nagabasa man sa mga balita sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Ipadala lang mga mensahe ninyo dra kag sa YouTube channel naton ang Aksyon no Radyo Bacolod. Kay live na live ang aton sining programa. Sige, daligid lang mga ka-aksyon na standbyan ay matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay sa mga detalye na sa aton sining mga natipon nga mga balita o pod ang report sa aton sining mga action reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang kay manamyaw tanay sang pila ka bilog sa aton sining mga ka-aksyon sa kay Michael, wala gida was out, anong gidang was out ni sa kay Michael, no? Kay Roth Kusawa, no? Kay Roth Kusawa, good noon, Action Rex, kag
Michael, si Lok Hader, ari pagid ka aksyon, no? Birthday yan ni Subong. Gali ka. Ayos, happy birthday lang kay Lok Hader, no? Kay Sir Edwin Pinida, may lang pamati, no? Kay AG Sahol, may lang monitor, no? Okay, sige. Thank you, good Mike Hell, no? Mike Hell, no? AG Sahol, ka-action was out sa birthday ya Subong. What's out? Okay, was out. Kay Madam Lunila Tarusan, may lang monitor. Kay Part 3 Miraflores, may lang pamati, no? Part 3 Miraflores. Kay Virginia San Antonio Olpenda, Madam Virginia, may lang pamati. Happy 51st anniversary sa inyo, tanan dira sa Aksyon Radio. Keep safe lang kamo and God bless you all. Thank you so much from Celine Holmes, Madam Virginia San Antonio Olpenda. And sa kay Zet Alunan, may lang monitor. Salamat gid Zet Alunan. Happy anniversary sa Best Action Radio Man. Ay, pretty. Thank you so much gid Zet. Kay Bebot Rojo Jr., thank you so much gidra sa hinubaan, no? Kay Bebot Rojo Jr. And sa kay Nining Abiliar Ong, may lang pamati. Thank you so much Nining Abiliar Ong. And kay Annabel Garcia, no? May lang pamati. Happy anniversary sa inyo kag sa Action Radio Bacolod. Thank you so much, Bel. And kay Michael John Season, greet ko lang kay Christopher Basyada Hison sang sumag from Paranaque. Thank you so much, Michael John Season. Salamat gid, no? Kag kay Robert John Datoon, birthday mo na tamyo si Michael nga birthday, no? Ayos kay Nanet Liboon Alcon, may lang pamati sa pamilya Alcon dira sa Barangay Kalumangan, Bago City. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid sa imo sining greetings. Kay Helen West na, thank you so much gid. Kag Arlene Gomez, thank you so much gid, no? Kay Kenneth Asupan Prado, ang mga pulis ga panakop sang wala face shield, sila wala man ga face shield, exempted ang mga pulis sa face shield sa dinang area, Madam Sir Kenneth Asupan Prado man. Labayin Eduardo Jr., happy anniversary Action Radio Bacolod, wishing you all more airtime and blessing. Thank you so much, good Sir Eduardo. Kay Jiglen Sofia Liansing, pamilya Lansing kag Magalianong family, happy listening lang. Ayos, thank you so much. Salamat gid, no? Almira Lim Malasarte, good PM, pa shout out lang di sa amon balay nga mga salawayon nga wala nagamas baton bisita, wala man mask, kag wala man social distancing, paburot pasang vape. Isa pagidi katigulang tupad namon tanan niya baligya ara dalan ginabulante tubang pa sa manugbakal wala mask kag kutso-kutso. Hay nako. Ayos. Jolie Militado Patrimonio, happy 51st anniversary Action Radio. Thank you so much. Give me the Lord bless you all. More years to come on air. Thank you so much, Jolie Militado Patrimonio. Kay Melinda Esporo, may lang pamati, no? And gamonitor si Baby Esporo adlaw-adlaw. Nelda Siguanse, thank you so much. Gid. Kay Eric Rosado Asiado from Quezon City, salamat gid, no? Madamo gid nga salamat. Sige, karon naman dugay-dugay, ang iban mahina ang kalaban. Naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong totoo. Mabuhay!
Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:55 na 11:55 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha. O galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang aton oras. Diri kita nay sa aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center. May kangtanan sa palayag ni PhilHealth President Morales kag 13 pa kaiban nga nagperma sa bank secrecy waiver. Nagperma sang bank secrecy waiver ang nasambit nga mga persona kag mga health workers nga positibo sa COVID-19 masobra sa 6,000 na mga kaaksyon. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang kaundan sa mga balita nasyonal gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, good morning. Yes, Aksyon Dex, mayong udto na Mayong udto na gali, no? Yes, excited nga mga ka-aksyon. Balita na gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Bongga sa ako niya. Actually, doon ka-awkward. Pero okay na lang. Okay lang. Yes na Okay lang. lang. Ang atong balita, Action Rex, sa karon nagapirma si Philippine Health Insurance Corporation upon PhilHealth Chief Ricardo Morales kag 13 kaiban pa sa nga waiver nga nagatugot sa Anti-Money Laundering Council upon AMLAC nga osisaon ang ilang nga bank accounts. Ilagin permahan ini nga bank secrecy waiver. Tiginpayag ini ni Anakalusugan Party List Representative Mike Defensor matapos nga siya ang nag-preside sa inquiry sa House Committee on Public Accounts and of Good Government and Public Accountability on the alleged irregularities sa PhilHealth. Pila sa mga opisyal nga nagpirma amo sanday EVP, COO Arnel De Jesus, SVP Dennis Mas, SVP Attorney Rodolfo Del Rosario Jr., SVP Jovita Argona, Acting SVP Nerissa Santiago, SVP Renato Limshaco Jr., SVP Israel Francis Pargas, VP Oscar Abado, Corporate Secretary Attorney Jonathan Manganowang, VP Shirley Domingo, Area VP Walter Barcazera, Area VP Francisco Soria, kag Senior Manager Bernadette Lico. Naibaluan nga ang ahensya kag mga opisyal sang PhilHealth ang ginpay dalom sa investigasyon angot sa ginalegar overprice nga pagbakal sa ahensya sang technology system nga nagabalor sang masobra 2 bilyones pesos. Action Rex. Kagapo naman, anom ka mga opisyal man sang PhilHealth Action Rex ang naga-file sang ilang leave of absence na hanungod sining patigayunon bala nga hearing. So, balantang na Action Rex kung ano ang mangin resulta sining anomalya nga nagakatabo subong diri sa PhilHealth. Kag sa iban pagyed nga balita nasyonal, na report sang Department of Health akong DOH ang 540 kadugang
nga mga health workers nga nagpositibo sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19 nga nagresulta sa kabilugan nga 6,000 size as of August 15. Sa ilang nga COVID-19 report, ginpahayag sa DOH nga nagsaka naman sa 5,066 ang recoveries matapos may dugang nga 191 ang nakarecover sa virus, kaya ang death toll ang nagapabilin sa 39. Ang iban pa nga 901 ka medical workers ang aktibo nga kaso na ginapaidalong naman sa karon sa treatment o kon naka-quarantine. Ang 5 ka medical profession nga may highest number of COVID-19 cases, ang mga nurses nga may 2,066 ka infections, doctors nga may 1,293, nursing assistants nga may 418, medical technologists nga may 259, kag radiologic technologists nga may 130 ka mga kaso. Masobra 500 ka man non-medical personnel kaangay sang utility workers, security guards kag administrative staff ang nalikip man sa among nga tali. Sa pinaka-latest, ang Pilipinas ang naka-record sang 161,253 ka COVID-19 cases nga may 112,586 ka recoveries kag 2,665 ka mga nagkalamatay. Samtang ma-update ko sa world records ng COVID-19 sa karon, ang cases naglambot na sa 21,825,601. Ang nagkalamatay diri 773,065. Ang naka-recover naman 14,559,631. Samtang sa Pilipinas, bago ko lang nalawag ang record naton subong dire as of August 16, 2020, 161,253. Ang nagkalamatay, 2,665. Kaya ang naka-recover, 112,586. Sa probinsya sa Negros Occidental... Pero ang naka-recover, Aksyon sa bilog ng Pilipinas? 112,586. Yes. Okay. Sa Negros Occidental Action Directs, may duga nga 28 kahapon, 797 na ang kabilugan nga kaso sa Negros Occidental. Sa Bacolod naman, 521 matapos may pulo nga nadugang man kagapon. Sa Western Visayas, ang kabilugan nga kaso, 2,792. May 73 ka mga bag-o nga kaso kahapon. 1,516 ang aktibo, kag 1,238 naman ang recoveries o kung naka-recover. Balita, nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Kabat, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Saway pa magka-timo-timo sang planyagahon pagamat-amat na pero sa nagahimos pa tapos kag maghilay-hilay, no? Amo ni ang manami diri ko nakahilay-hilay. Hilay-hilay sa sulod sang balay, hindi lang sa gwa, no? Kay kabudlay gid katama. Pero sa mga kaumhan tayabla daw pamatyagan kuya daw wala iya sang COVID-19 ya dito sa mga umamo. Kang kalabanan nga tudman kalabanan nga mga biktima nga iyari sa proper sang aton sining syudad kag banwa ay nano ini nga sa mga bukid-bukid wala to ya COVID ha. Pero mayara man siguro mayara man siguro galing kay iti bakod lang immune system nila to mo. Oh, hindi ba pwede nga piliun lang sang bakterya nga ini, sang virus nga ini, nga diri lang iya sa proper, sang banwa o kon syudad. Kalabanan tuod nga yara sa mga nabukid nga mga areas bala daw, hindi ka kabati nga may COVID. Ay, okay. Sige samtang nga paliwaliwa kamo sa siningod to, kadtuan tanay balita, gikan sa patrol, unahon tanay si Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa jail warden sa Silay BGMP ginrelibho kasunod sang rambol nga natabo sa sulod sang prisuan. Ay nga may rambol pa sa sulod sang prisuan way magplahimunong kay yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba.
Sa detalye sa ring balita, Aksyon Alvin. Aksyon na Rex, ginrelieve na bilang jail warden sang Silay City BJMP si Senior Inspector Antonio Catalunya pending in Action Rex for investigations ang Regional Investigation Division sang BJNP Region 6. May kaangtanan sa natabo nga rambol tinalikdan Huwebes sa sulod sang prisuhan. Nagresulta sa kamatayon sang isa ka bilanggo nga si Jeremy Amando, 36 anyos. Nausunod diri kay BJMP Regional Director nga si Senior Superintendent Baby Noel Montalvo. Sa initial sining investigasyon sang BJNP Silay nga ginpadala mismo ni Catalunya sa iya sining opisina, ginaligar nga si ining Biktima Action Rex ang nagpasaway ka sa iya sining mga kaupdanan nga mga PDL so kun mga bilanggo kag ginaligar nga ginhangkat pa ang priso mayor sa sulod sang bilangguan. Diri na Action Rex. Sino to gani? Priso mayor. Oo. Wala gin mensionar diri. Pero ang biktima, subject ya? Ang biktima diri Action Rex gin kilala kay Jeremy Amando. Jeremy Amando. Jeremy Amando. Yes, sir. Okay. 36 anyos. Ang kaso sini Action Rex sunod diri kay Montalvo nga violation sang RA 9165 sa illegal drug sabi kaga na priso na ni siya sa sulod sang isa ka tuig na. Now, ang natabo diri kay nagpasaway ang alleged ang ining biktima kag di ginangkat niya ang mga PDLs na lakip na diri nga naglabot man sa priso mayor kag hastang priso mayor ginhangkat sang inaway rason diri nga ini siya ang ginpulihan kastigo sa sulod sang prisuhan. And dugang pagida diri ni Montalvo. Kaya nang angkat sa inaway ya? Ina Action Rex, that is why nga kay Montalvo daw hindi siya satisfied sa initial nga investigasyon ni Catalunya. That is why nga diri nga iya na mismo ginpadala ang iya nga mga investigador. Dapat mag-conduct sa investigation kay ti ina base lang na guro sa nakuha nga info ni Montalvo sa mga ilabi na sa head sang BJMP sa Rakbanwa sang Silay. Correct action na Rex, that is why sunod sa iya daw hindi ko satisfied sa explanation abi kag sa investigasyon nga ginimo ni Catalunya. That is why sunod sa iya nga ako niya padala ang mga investigador mismo sang Regional Investigation Division sa Region 6 agud magpatigayon mismo sang independent kag dugang pa nga mga investigasyon. May angot diri sa natabo kay isa diri sa kwan Action Rex kunti may natabo nga rambol. Ang natabo diri nga rambol kunti sige daga. Kay isa man lang ila kontrato, di ba? O isa lang man nga kontra. Hindi na rambol kung isip-isipon mo kay kung nagrambol na may grupo manining isa ni ka ang biktima ni. O ang term gani nga gamit man ni Montalvo daw ginkuyog bla. Ginano? Ginkuyog ginpulihan. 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 Kinuyog siya dong. Oo, kinuyog dong. Kanisya ng ginpulihan. Di Tagalog kinuyog Tagalog abi. Oo, Tagalog kay alam mo nang kuyog sa Tagalog ginpulihan gid. Ang natabo diri galing kay gina-question niya ti sa natabo diri ang ini nga insidente nga insigida wala nagsulod ang mga miyembro sang BJNP to facilitate ang insidente. And isa diri sa rason Action Rex ni Catalunya nga sunod sa iyang ginakuha niya man o kung ginapasiguro yaman ang seguridad man sa mga jail personnel basin balaya nga isa lamang ini ka eksena nga basi posible mabutang man salang-alang ang kabuhi sang isa ka jail personnel, particular kung base wala may hostage matabo kag kunano pa. That is why isa ini sa rason now sa karon Action Rex base diri sa pagpangusisa man ni Montalvo kay Catalunya nga ang natabo diri nga gindala pila ka minuto gindala sa ospital ing biktima kag diri na nga gindeklarar nga dead on arrival matapos nga nakaangkon sa mga lagob. Balik siya kay nagginimo siya temporaryo OIC nga warden kay ang warden sang Kabangkalan City PNP si Chief Inspector Priscel Arevalo hindi na pwedeng butangan mo sa pwesto pending sang investigation kay may claim dring pamilya ho nga ginkastigo nila.
Isa pa na Aksyon Rex, that is why that's why nga if ginpadala niya gid ang iya sining investigador from regional division nga kung pwede maghimo man sang separate investigation kay lain na lain ang investigasyon sang warden, lain man na siguro ang investigasyon sang regional division, that is why nga paspadalman pa ang ini nga natabo nga incident action. Bali jail warden sang silay sino pagidang upod yang agin pang-reassign? Amo pa lang ni Action Rex ang gin-reassign si Catalunya, Antonio ang Catalunya. jailer ya that time ya? Ang jailer that time, Action Rex, ang pa na ang ginausisa kung sino ang mga jailer that time sang natabo ang incident. Sang o pa ni natabo? Sa nagligad pang simana? Oo, webis pa ni Action Rex mo. Ti hasta subong wala gyapon sang investigation do ka hinay man na kay Montalbo man? Kay... Pwede magtalbong ang ginapungkuan niya para magdasig-dasig man? Pamangkot siya, sir. So, nagligad pa man ni Simana nga hindi pa, way pa ka mo nakalabot abi diri. Kay may mga requirements sa mga apor bla Action Rex nga kinakuhaan man, antes ka makabiyahe, dapat may ara ko no, sang mga requisitos base man sa pagsusundan. Pwede lang gani delegate ang provincial head yad eh. Sino ganing provincial head yad eh? Si Chief Inspector Attorney Duhilio. Si Duhilio? Pwede lang ma-designate na nga kanda kada investigation, no? Create kada sang task force mo daw, kung ano na? Yes, Action Rex. Taga din yung biktima ni Aksyon, Alvin? Kanya gin-mentionar kung taga din ang biktima, but initial taga Silay man Action Rex. Oo. Wala niya gin-mentionar kung diin exactly sa Silay. But anyway... Sino ganitong biktima ganito? Ang pangalan sang biktima Action Rex, si Jeremy Amando. Jerry Amando? Oo. 36 anyos. Base ko nagapamatid ang pamilyada, base kon may naisairan ka mo, pagbulungat ka mo sang ninyo sa ninahibaluan de, kaya hindi ni pwede. Oo. That is why sila niya, mapadala gid ako. Nagpadala ako ng ng investigating team. Padala? Para mas satisfy tayo. Di naka-start na sila investigation? Papunta pa lang dito, Action Rex. Kasi papunta pa lang? May problema sila sa yung nung pagpasok mo dito, dapat may travel authority ka. Pagpasok? Oo, kaysa mga apor wala Action Rex. Oo. Ari Action Rex, pamatian ta, ang pahayag si Senior Superintendent Montalvo. Allegedly, pasaway daw talaga yung namatay, and parang nakipagtalo, eksakto mayores yung napikon. Siyempre pag mayores po yun yung head, siyempre papanigan siya sa mga tao. So parang kinuyog yung siya. Siyempre hindi naman tayo basta-basta makakaawat ng ganyan, kasi baka senaryo yan na pag lumapit ka, hostage ka. Kailangan safe din yung personnel muna. Siyempre buhay din ng personnel baka imbis na ang problema is isa lang, dadami yung problema pag pati yung personnel na-hostage o napatay na rin. So nevertheless po, naawat din yung pangyayaring yon, and then hiniwalay nila allegedly yung PDL, talagang pinangahamon pa, so pinusasa nila. Sir, ano pong disposition nyo ngayon doon sa warden po? Narinig po yung warden doon, napunta sa iba. Ang bottom line po nito, may investigation pong ginagawa, and maybe this week po matapos namin yung investigation to check kung may talagang negligence o kung ano ba yung bottom line. Kasi may mga information po kami nakukuha din ng iba na baka may pinalaman doon sa pangyayari. Action Rex, ongoing pa basa siling niya. I-follow up nato na Action Alvin kay RD Montalvo ang ini nga bagay kay hindi ni pwede nga bisan sinulang dang madukol sa sining preso kung nakasalagid man siya di ng jailer the time kay may jailer na damo. Wala ginama patungan sang jailer daw kung masaway ang araw-araw na nga isa man lang ni siya tapos tanan na nagkastigo sa iya. I-check ta ni Action Rex kay base may baluan na ni RD o kung Regional Director Montalvo. Kaga ang jailer mismo pwede man kasabat sining aligasyon base kung ma-contact mo sa Action Alvin.
Panta aksyon na Rex basi makakuha man kita sa impormasyon dugang impormasyon maangot sini sa pag-o kung sa OIC nga kuan nga Jail guard, jail warden sa Kabangkalan. Si kuan bala si ang nagbulo sa iya action na Rex si kuan mo si Arevalo, si Chief Inspector Prisel Arevalo. Subong temporaryo nga nagapong ko bilang jail warden mismo sang Silay City PNP. Balisa Silay si Arevalo. Sino ganitong sa nagbulo sa iya? Ang bulo sa iya, kay dito man gina-assign temporaryo, si Catalunya sa Kabangkalan. Si Catalunya. Anong first name ni Catalunya? Antonio Catalunya. Antonio, major man eh? Senior Inspector Antonio Catalunya. Basi kung makakuhaan mo sa payag si Catalunya, parte sining tabo ni. Yes, ko to antay ni karon aksyon na Rex, no? Gawing matato mo. Gali. Syempre. Munang mayuda, nga balita. Yes. Sige, tingwa ilang malabot na siya kay parang bisan paano mahibaluan ta. Yes, aksyon na Rex. So, aming balita report sang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba ti sa kay Regional Director Montalvo gasulod Aksyon Oliver, no? Sa kay RD Montalvo dapat ang investigation kung sinong dapat nga manabat sa sining kamatayon sang isa ka binilanggo dira sa syudad sang Silay dapat manabat gid, no? Di ta magtabunan kay kumo PDL sa kumo nga may kaso sa mulang na ka simple. Ay oo. Dapat manabat gid ang dapat nga manabat na. Hatagan tanig talupangod sa sining kaso nga kamatayon sang isa ka binilanggo dira, no? Sa syudad sang Silay, sa BGMP Silay. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, kantuan taning balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Si Aksyon Brian Morden, inimay kang tanan sa dua ang patay sa pagpanglutang samtang pilason ang sospek sa Banwa sang Calatrava. Yari ang report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian? Aksyon na duwa gining nagkalamatay sa pagpangluthang dira sa may sitio Huebisan, Barangay Marcelo, Banwa sang Calatrava, kahapon sang hapon ni Action Rexa. Ang mga biktima diri amo si Jmar Timida, 34 anyos, may live-in partner ini, kagang isa diri nga patay man amo si Roberto Sanupao, 32 anyos, may asawa man. Roberto, ano to Action Brian? Sanukaw? Sanupao. Sanupao. Oo. 32 anyos, may asawa man, taga sitio Ulungan, Calatrava ini, pero Barangay Marcelo, Mangyapon, Action Rex. Ang ginatudlo diri nga suspetsado amo si Jeron Baynosa, 29 anyos, residente sa nasambit man nga lugar. Sa pag-imbestigar diri sang kapulisan, tining una nga ginuthang diri amo ni si Jmar nga nagapulo pa huway-huway kuntani sa store ni Limlim Ortiga. Kag nag-abot ining sambit nga suspect, way na sang anuman nga gamo Action Rexa. Naghunos sa iya 38 nga revolver kag ginuthang iniigo sa ulo ang biktima. So pagkakita ni Roberto nga ara man dira nag-tiner Action Rexa, nagkuan ini siya, nagbulig siya kun sa pagpacify, pero pagdalagan niya na tumba ini siya. Kagwayan malambot ining suspect nga si Baynosa, pagtumbaya tiniro man ini siya igo sa dughan, no? Patay man ini siya Action Rex. Pagkatapos ang amay sining una nga napatay o kun ni Roberto Sanupao Jr., ining ikaduha nga nagbulig kun tani lang pacify, ang amaya sining nga si Roberto Sanupao siya Sr. naglabo sa suspect na kay Baynosa kag naigo man ini sa lawas pero gamay gid lamang
nakuha ang armas tingwaan kung tani nga kuhaon diri pero wala gid makuha nakapalagyo diri ang suspect Aksyon Rex, no? So karon ang pilason diri ti amoning suspect karon way pamakitaan pero ning duha nga gindala gilayon sa Calatrava District Hospital gin pronounce ini sila nga mga patay gid, no, ni Dr. Karanoo, no, ang attending physician. At large sa Sinimatinin Aksyon Rex ang nasambit iya nga suspetsado. So ini-investigation sa Calatrava PNP, nag-try kita sa pagkuha kung tani sa dugang pagiging information kung ano gid ang motibo sining nasambit nga krimen. Si Police Major Roberto Injape ara pa sa meeting sa conference sa sining mga tinion Aksyon Rex Lunes abi alos mga kapulisan subong may ara sa conference Aksyon Rex, no? So kuhaon ta lang karon ang motibo gid sinasabit nga krimen kung ano gid ang natabo sini sa aton nga pag-interview sa iya Aksyon Rex, no? So muna duwa ang patay kag ang isa diri pilason amo ni ang suspetsado. Pabati ko na karon tingog ya on maka-contact nato sa ilo at kinagaayo man sa aton nga ara pagid sila sa meeting sa Sinimatinion. Samtang gin-check na to Aksyon Rex, wala yun ko nang ni, kundi kahapon sang kaagahon, patay maning senior citizen dito sa may sitio Tigmaya, Barangay Gatuslaw, Banwa, sang Kandune. Ukon Kandune, sa ini siya ang ginuthang, ay anyways, ang victim diri si Jinwell Prasyo, 64 anyos, pumuluyo ni isang barangay Manlukahok, syudad sang Sipalay. Ang suspect Aksyon Rex, way pa rin nakilala. Sunod diri kay Police Captain Ronald Santillan, hepe sang Kanduni PNP na labot na this morning, nag-ayot na sa iya. Nga ang pinakamotibo nga ginalantaw nila una diri, amo ang konflikto sang duta nga ang forestal mangani sa nasambit nga lugar. So ning suspect nagapungko lang gid ni kagin labyan kagin luthang sa wala pagihapon makilala nga mga suspetsado tubtob sa sini nga mga tinion. Way man sila may matubod pa nga suspect, although nga ang family nagapati nga posible basi konflikto sa duta ini o galing hindi man sila magpalayag kung sino ang ila abi matudlo nga suspetsado sa nasambit nga pangluthang. Ang mga tingog karon tanan Aksyon Rex ay pang-replay tayo sa ato nga pagpangalaga diri sa Aksyon Radio Bacolod. Balita gikan sa Nokpo Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Bacolod City Police, Bacolod sa Negros Occidental Provincial Police Office. Thank you so much, Aksyon Brian Morden. Mga detalye kagiban pang mga interviews, pagkaroon tana mga ka-aksyon, ha? Sa aksyon firing line, kag-action report siguro, mabatian tayo na. Pero diri kita na ho, daligid lang ha, Aksyon Dale Salazar, no? Sa iluhan tarang balita mo sa Bacolod City Government Center, daligid lang ni standby anay mga ka-aksyon manong balik kita sa diligid lamang madugay. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:24 ng aton oras, 12:24 na mga ka-aksyon. Sige, sunod tagilayon ang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Duha ka mga punong barangay ho, duha ka mga barangay kapitan, gin-confirm mismo ni Liga President Lidy Glaze Gonzales nga positibo sa COVID-19. Kay nasa nga na interview na si Barangay Kapitan Boy Pico sang Mansilingan, kag nagdugang pagid si Kapitan sang Barangay Banago. Ay, perti daw ka subo man klase ka mga balita nino. Nag-confirm man mga ka-aksyon, ha?
nga positibo man si Kap Ricky Mijares. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Aksyon Rex, sa masubo-subo nga balita, bangod ang mga barangay officials naton ang pangulaman ang mga frontliners nga nagakadto sa mga lockdown area para ma-secure pagmatsyag mga location. Action Rex ang nagakaiguan man sang COVID-19. Gin-confirm sa ato ni punong barangay Kapitan Lady Grace Gonzales, ang presidente sang Liga ng mga Barangay President diri sa may syudad, nga duwa na ka mga punong barangay ang confirm COVID-19 positive. Una, si punong barangay Boy Pico sa barangay Mansilingan, kag ikaduha Action Rex amo si punong barangay Ricky Mijares Senior sang barangay Banago. Bangod sini nagsaka na tanan Action Rex sa tatlo ka mga barangay officials ang confirmed COVID-19 positive. Kaya pinakauna nga na report naton nga COVID positive man amo na siya ang isa ka barangay kagawad sa area sang barangay 14. Plus nag-adi ning duha ka mga punong barangay, so tatlo na tanan ang mga barangay officials nga positibo sa COVID-19. Sang Sabado nga daw Action Rex na bato ni Liga President Gonzales ang information nga confirmed positive man si Kapitan Mijares Senior sang barangay Banago, no? So base man sa nakuha ang information, nakapatigayon pa sang session Action Rex si Kapitan Mijares, and after that naglain ang iya sininga pamatsyag kag nagdesisyon nga magpaidalo man sa RT-PCR test Action Rex. Kag it turn out nga nag-positivity sa COVID-19 kung madumduman nga gintoy dalom sa lockdown ang Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Dito Action Rex nag-decide si Kapitan Mijares nga magpaidalom sa una sining swab test. Kag nag-negative to ya ang una sining result Action Rex kag gintatapos sagid ang 14 dias nga home quarantine para hindi man siya pakamalutan sa publiko kag magsunod gid sa mandatory protocol sang Department of Health. Action Rex nga ma-finish niyang days. Amo to ang bali Kapitan Gonzales, no, ngati kapatigayon siya sang sesyon. Si Kapri Mijares ang sano ni sa nagpositive Action Dale? Sang last week lang siya Action Rex sa ginapaydalo. Kundi daw nag-live to siya, kaya daw naglain ng pamatsyag ya. Mutungway sa magkakadto ganin sa pag-lockdown to sang area sa mga mahimulaton kag sa ibang pang mga areas mo. Amo to Action Rex ang first sige nga swab test nga negative siya. Amo to lang gin-lockdown ang Purok Mahimulaton. Atong diha ka Purok chairman nag-decide nga maswab sila para at least makita bala sa to nga hindi sakit or hindi mapakita ba lang libre ang swab testing, ang RT-PCR test. Pag mainggan human mapangabayang iban nga dapat voluntary Action Rex para may baluan kung infected o kung hindi. Negative to ya ang first niya sining result sa unang RT-PCR test. O galing lately lang bali Kapitan Gonzales after sang session nakabatsyag no sang lain pamatsyag si Kapitan Mijares nagpaidalam sa swab test. Sang Saturday nagawa ang result Action Rex nga positive ba nini sa COVID-19. Gusto man tayo natin mabatian si Kap Mijares o galing ti una unattended, nagring ang iyang phone kag unattended naman Action Rex. Siya di bala makasaysay or makapalayag ko ng iya sininga mga iya sininga mga ginpangkatuan. Kaya Action Rex actually sa Barangay Banago nga Facebook ang ila sininga official account. Lockdown man Action Rex ang ila sininga barangay hall for disinfection for 1 week, no, from August 17 to August 23. So subong adlaw sirado dira no ang Barangay Banago nga barangay hall same man sa barangay hall sang barangay Mansilingan kang bali ka pilaning adlaw na ni Kap Mijares? Bali Action Rex ang Sabado lang adlaw nagwa kahapon Domingo, so third day pa lang. Third day pa lang mo sila ni Kap Pico? Kaya sa dati Kap Pico Action Rex siya nagmatsyag siya sang symptoms ng COVID-19 like sore throat, nakabatsyag sang hilana at body pain, or pala nakita sang lawas kag ito out nga positive man siya sa COVID-19 Action Rex. Sa bato ang bali Kapiko ngati ang iya nga 22 anyos nga lalaki nga bata positibo man sa COVID-19 kag ang iya asawa kag mga kaupod sa balay mga timbang subong adlaw Action Rex ipaidalom sa COVID-19 na testing. Ang balang diri ni Kapitan Gonzales Liga President nga kung may mga barangay officials like mga kapitan nga nagpositive sa COVID-19, pwede sila sa gyapon Action Rex maka-operate via skeletal force and abi workforce. Kag dati galing kay kung barangay hall na posible kuang gina lockdown gina.
Correct. Ang Bali Kapitan Gonzales, pwede sila makapangita sa mga satellite venue bala nga pwede lang ang mga transaction nila mapatigayon. Pero dapat ang sa barangay dang nakaupod ni Kap swab test na slanay. Amo ang Bali Kapitan Gonzales ni Kap Boy Pico sa Mansilingan nga sa sa mga barangay officials sa personnel voluntary reaction Rex igasabit ang ila sinikaw galingon para sa RT-PCR test note wala kita kabalo sa iya sang banago kung ano dira ang mangin sitwasyon possibly during contact tracing may baluan man na kung sino ang possibly ba sang exposure sa COVID-19 positive. So temporarily sirado ang barangay Mansilingan nga barangay hall sa barangay Banago ay ginaulat nila ang DRRMO nga makapatigayon sang maid-id nga disinfection action Rexa. Tiyan mo lang Bali Kapitan Gonzales hindi kini dapat magkumpiyansa kay bisan ang mga barangay officials may possibility na matapikan man sang COVID-19. Ang lang bal ni Aksyon Rex nga kung magkadto ganit sa mga lockdown area at i-implement gid ang social distancing ang mga minimum health standard kung mahimo magsuksok ban sang PPE nga ginatawag o personal protective equipment Action Rex magsuksok ban sang gloves para at least sigurado nga layo o hindi taas ang tsansa nga matakpikan man sang COVID-19. Ari ang tingog ni Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales. Officials ang affected sang COVID ka. May idea ka? Yes, as of now, duwa? Oo, amaning barangay 14 kag si Kapiko. Hindi, si Kapihares, si Kapiko. Ha? Kapihares, si Kapiko. Nagpositive man si Kapihares? Kaya ang bala sa nasamon, negative siya, tapos ginapatapos sa lang 14 days na quarantine? Ako din negative na to siya. So, okay na siya. Okay na siya. May session sa gani. Mga pila ka days, nag-gain matsyag yan, nagpa-test sa luwag. Nagpositive siya? Nagpositive siya. Saan mo lang nabalaan ka? Saturday. Yes, so Saturday. So far, duwa ka kapitan, kag dami isa kita kakagawad sa barangay 14? Yes, so 3. More support and prayers kag sa tao na observe sila health yung protocols unta sa buong ganang mga official sa kaikuna. Gid-gear up ka strictly observe quarantine protocols kita social distancing ang pinaka-importante. Action Rex yan ang tingog kag confirmation mismo ni Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales. So sa masobra 500 ka mga confirmed cases diri sa may syudad. Amaling 3 ka mga barangay officials nga nalaki pa sa listahan sa COVID-19 cases tally diri sa may Bacolod City. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center Aksyon Aksyon dahil sa una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:33 ang aton oras. Daligid lang Aksyon Marlon kay may gina-check itang balita dira sa Dalan Araneta. May isa naman ka biktima sang riding in tandem. Karon dugay-dugay mga kaaksyon ang detalye siniya on the way ng aton sining patrol sa area mismo mga kaaksyon. Sige, dalig lang aksyon Marlon kay ginakontakta na nga aton sining contact sa area kung natuto siya, no? Kabudlay maning sitwasyon. Amo ning COVID-19 pero wala sang pasinuhon. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Kantuan tanay si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa watchman sa Kapitolyo patay sa COVID-19. Asawa kag bata positibo man sa virus. Kag ABC President sang Banwa sang Isabela nagtaliwan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar? Aksyon Rex sugata sang hindi maayong nga balita ang liwat nga pagbukas sang operasyon ang Provincial Capitol Building matapos ang pilakadlaw man nga pagpaidalom sa lockdown pagod ring nagasigi nga pagdamo sa mga empleyado na nagapositibo sa COVID-19. Ining bad news nga nagasugata sila sa bunga aga
muling pagkapatay kung pagtaliwan sang isa sa mga empleyado nga unang inigo ang COVID-19 Aksyon Rex. So sa presidente ang Progressive Alliance of Capital Employees ako na base nga si Renelo last year ining napatay nga empleyado ga trabaho bilang watchman. Assign na siya sa lobby dira sa may Vice Governor's Office. Pag nagserbisyo noon bilang empleyado sang gobyerno provincial, malawig-lawig at iyon kay dedikada na Rex ang pag-obra yan pinakamasubok pag ito nga balita silang ni last year ang asawa niya nga empleyada man sa Capitol kag ang bata nila nga nagatrabaho bilang nurse nagpositibo man sa COVID-19. Ang isa sang bata yan nga lalaki ayo kay nag-negatibo Aksyon Rex. Ang istorya ambal ni last year nagligad nga si Mana ang asawa ni nga empleyada man sa Capitol nagtawag sa iya nagpabalo nga hindi mayong pamatsyagan sang iya sa nga bana taga Banwa sang Morosya ini sila. So, nag-angot sa gilayon si last year sa Provincial Health Office. Pagi sa kay Dr. Ernel Tumimbang ang Provincial Health Officer, ginapasukat ni ang bana nga naglain ng pamatsyag. Kag nag-decide ini sila Aksyon Rex nga mapakwa na lang sang swab RT-PCR test o galing hambal ni last year tamta nagabiyahe halin sa Banwa sang Morosya. Imbes nga magdiretso sa may talatapan sa Provincial Health Office, magdiretso ni ang gindiretso na ning bana sa hospital bangod nagabatsag ini ang kabudlayan sang iya sa nga pag-aginhawa. Ang para sa hospital, ginkuhaan sang swab, ginkuhaan man swab test ang asawa plus ang ila sa bata nga babae nga nurse, kag ila sa nga bata pagit nga isa ka lalaki. Ang resulta, 3 sila nagpositibo, nag-negatibo atong bata nga lalaki. Ang edad sang siring empleyado sa Kapitolyo nga nagtaliwan Aksyon Rex, mga 52-year-old. Ang asawa ya early 50s, ang bata yung babae nga nurse ka nagpositive man nga sa 20 to 30 years old Aksyon Rex. Ilan ginbawian sang kabuhi ining empleyado sang Kapitolyo kundi gani kakibot ni last year nagliligad nga mga inadlaw Aksyon Rex samat ambat na nikaw-tani nga naga-recover siya sa nga napatsag siya sa nga lawas mo. Ang isa diri sang posible ginalindan sa nga sa nga pagtaliwan bangod nagabatsag nga daan din sang balatian may asthma siya kag diabetes. Nag-confirmation ni Renelo last year. Ang aton nga napatay nga empleyado o male watchman assigned sa SP lobby sa kay Vice Governor's lobby dara Aksyon Marlon. Ang natabusin ni Aksyon Marlon no 1 week na niya absent ang aton kopdanan natrangkaso. Nagtawag ang asawa niya sa akon asking for assistance nga maswab sila. So immediately gintawagan ko si Dr. Tumimbang, our PHO, and gin-schedule sila dayon on that very day sa pagtawag niya sa akon. On the way from Morosya, nagbatjag sang shortness of breathing ining aton nga napatay nga kaupdanan diri. And wala na siya ginrikta sa PHO kundi sa hospital na Aksyon Marlon. And then later on daw nag-recover siya. That is why kita nakibot kita nga lately nga siya na-disgrasya sa Aksyon Marlon, do siya paya ang naigo. Ang kanamuon sa mga empleyado sa Kapitolyo nga ginigo sa COVID-19 naglabot na sa 22 Aksyon Rex. Sa 22 ang 8 sa mga ini ang 8 naka-recover na kagit patugutan nga makapuli sila sa balay nga magpaidalong pagit sa 14-day quarantine. Ang iban nga mga positibo nagapayo-ayo man nagabulat sa first and second repeat test results para sa quarantine facility sa Mambukal
Summer Resort. So laton taman kung anong panibagong issue na pulisa ni Governor Aksyon right after sa pagkamatay sa isa ka empleyado tungkol sa COVID-19. Sa luwan ko lang banwasang Isabela, nagkakasubo-subong ang mga pamuluyo sa Isabela kag ila sa ding opisyal. Tapos ka nagkataliwan Aksyon Rex ang ABC President ni Konsihal Barangay Kapitan sa Barangay Rumirang, banwasang Isabela, si Antonio Medenceles. No? Balatian do, kaya naging Aksyon Rex ang ginasuprar yan yung balatian niya. Tapos sa interview kay number 4, Councilor Raymond Gerard Montilla, lawig-lawig sa pag-serbisyo bilang opisyal sa gobyerno ng si Medenceles. So ang number 1 kagawad automatic na magabulos Aksyon Rex sa iya, kag ang number 7 nga kagawad mapakante, desisyon na nila sa ulihis ang barangay council kag aprobahan sa local chief executive Agi Sakay, Mayor Irene Montilla. Mabulos naman again nabayaan nga posisyon ni Medenceles bilang ABC President sa Isabela, kaya sa Vice President no, si Barangay 4 Kapitan Eduardo Pregua. Pamatian na sa interview kay Bali si Preguang mabulos bilang ABC President. So kay amo ng Vice President ya sa pagka ABC Isabela. Sinong first kagawad tos barangay to? I-check ko Aksyon Rex ang first kagawad, wala pa makuwangalan. Barangay Rumirang to, no? Barangay Rumirang Aksyon Rex. Pama-schedule kung saan o ang lubong kagang schedule sa kung ano pagid ang pero balatian to yung Aksyon Mar? Balatian to yung kamatyan ni Medenceles kay lawig na si Aksyon Rex nga naka-wheelchair blank. Naka-wheelchair. Nagdikat ka sa badosang gabi ni siya. Uyan sang kabuhi. Yari ang confirmation lang sa number 4 Councilor Gerard Montilla. Sabado sang kagabihon mga 7 PM daw mo ng time declare siya nga ipass away na. I think do cancer bla mo. Oo. Ina nang iya nga struggle sa inang do almost na 3 ka tuig siguro. Do nag-start na siya I think sa time ni Mirkito no. Yan ang I think do 2013 after na may barangay elections mong do balang sa nung natong bilong nga term balang let's say tatlo ka election mabulos matikat ang 2 man 7 so ang partido kag yan ang chief executive si Councilor Montilla sang Isabela. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-Aksyon yung Aksyon Malo Herboya una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:43 na nga oras, 12:43 na mga kaaksyon. Ang initial nga reporta ang natiruhan dra sa area sang Dalan Araneta, amuning isertin Wiwi Dikinia, natiruhan sang mga operatiba sang Regional Drug Enforcement Unit o kon RDEU matapos nga ti initial drug by bust operations ang ginhimo sang RDEU ti gindala na sa Corazon sa sa may sanitarium, no? Bacolod Sanitarium and Hospital, gindala dito ang biktima nga si Isertin Wiwi Dikinia, no? Nga natiruhan dra sa area sang Dalan Araneta. Taga Barangay 16 ining biktima. Karon dugay-dugay ang detalye na yan. Upod sa ato sining patrol. Pero may tisi anay, no? Dire kita Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na
ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Daligid lang mga ka-aksyon kay kuhaunta ng report ni Aksyon Alvin Graba hangot sa sining natiruhan. Isa ka drug suspect kuno ini, Wiwi de Kinya, certain Wiwi de Kinya, dra sa Dalan Araneta. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex by basta operation ang natabo diri rason nga natiruhan ang suspect sang sining ang nga suspect nga karon ara sa isa ka ospital nga gindala diri after nga natiruhan sa mga kapulisan sa idalom sang Regional Drug Enforcement Agency diri sa area mismo Aksyon Rex sang barangay 36, I think barangay 36 ni sir. Barangay 36 na ni no? Ha? Purok Sunside, barangay 36. Barangay 36. So bali ang nag-bed sa aton sining concert. Ano ni siya sir, bypass operation? Bypass operation sir. Bypass operation. So bali ang natiruhan diri sir, di nasubong. According sir sa sir sa hindi ko sa pagbatonon sa Bacolod Dentist sir, itaylo sa provincial hospital kay may COVID sa private hospital. According sa sir sa aton na ambulansya. So bali subong sir, ang ano ni siya sir, ang ining suspect sir, akto nga nagmaligya. Bali according sa investigasyon sir, paging nabaklan sa sir pag sa nalang-alang siguro sir yung bunot yung 38 caliber sir, then muna sir na pagbunot yati wing kalukpan sir sa aton nga social buyer sir. So bali diin siya ang igo sang suspect. Bali igo sir sa lower right leg sir na parang hindi na makadala-ganda. Oo sir, sir ging neutralizing social buyer sir kay dalaga sir. Okay. So ano yung sir, may salakyan ng suspect or ano?
bali, ano na sir, nagpundo sa sir sa, sa bongbong, then tapos pasaylo-saylo, ilang transaksyon, may metrodome, tapos may kanto dito may to besides ang dire ginayon ang transaksyon na nila sir sa tupad ng sang Jehovah sir. Sa pagsusuta. Sa simbahan. Sir, ang recovery so far? Damo recovery? Sir, damo sir. By recovery to sir, apat sir kabigit field sir, walo ka elongated, then ang isa ka by bus sir, nga nabakal sa aton sa bayan sir. Sir, thank you sir, no? Si Police Staff Sergeant Balagay, Aksyon Rex, so sang una assign siya sa Police Station number 1, pero karon ara na miyembro na sang RDEU. So, miyembro sang RDEU, bali grupo man gali nila dang nag-bypass ng suspect na? Yes sir, sila ang grupo man nila ang nag-bypass sini nga Aksyon Rex. Ang recovery sa nakita naton diri Aksyon Rex, ang caliber 38. Hindi ko di makita, why ka di live o? Why ko. Ginapas sa running Aksyon Rex mo. Ari na, basi may signal na. May signal na, always na may signal din. Kalibutan nga wala signal man. Gani man. May signal na niya. Tiyan ang recovery yata. Ang recovery dari Aksyon Rex, ang isa ka caliber 38 nga slab nose and cellphone. Amo nang alleged nga armas ang suspekto nga natiruhan? Yes sir, amo ni ang alleged sa armas ang suspect nga natiruhan. Kaga apati ka big. Oy pagid sulod no, kagina ko pa rin ginalantaw diri. Oy kasulod sino ikaw? Ang aton nga picture, ang aton sin nga video live. Oo, abi ko kung ikaw. Oo. Sige. Aksyon Rex ka himo pa sang kuan ni Aksyon Rex no nga inang mga recovery ba na? Ano pa gidang recovery da luwas sa 38 caliber snub nose dira? Ano pa gidang recovery? Ang recovery diri Aksyon Rex ang apat ka big hit shield transparent plastic sachet sang suspected sa buo. May mga unod na? May mga unod, dagko man kag ang elongated, damo elongated. Sir, elongated, so far ilan? Pila? 8 sir. 8? Oh sir, walo ka elongated. Damo, apat ka big... apat ka big. Tapos apat ka heat shield. Walo? Oo. Walo ka heat shield. Ka elongated heat shield transparent plastic sachet sang suspected sa Aksyon Rex. So for amo ni Aksyon Rex no, ang sitwasyon na diri. Alin to sa sanitarium, hindi to pagbatunon ang sino to gani? Sino tong biktima to? Basi may ngalan ka siya? Suspect Aksyon Rex si Dikenya. Sian Christian Dikenya. Sian? Sian Christian Dikenya. Yes, Aksyon Rex. Amo ning suspect? Suspect kag subject sa bypass operation. Hindi sa pagbatunon sa... Hindi sa pagbatunon din sa Bacolod. Sa Bacolod Sanitarium, i-transfer sa Corazon. I-transfer sa Corazon. Nga hindi sa kuno pagbatunon to kay may tunghambal ka ni Sir Baladay, may COVID positive sa area. Okay. So, Aksyon Rex naman yung sitwasyon na diri sa area, sa barangay 36, in relation diri sa bypass operation na tigayon sa mga katapo sa Philippine rather sa RDEU Aksyon Rex. So, Rex na diri sa area sa barangay 36 with Aksyon na nanikiraw ang ka-aksyon nyo, Aksyon RDEU. Una sa balita, una sa aksyon sa katalot, Aksyon Rock. Thank you, Aksyon Alvin Graba, reporting live dira sa area sang Dalan Araneta, sining na tirohan certain Ayan Christian Dikinia, taga barangay 36 kung 35 bining address siya. Gindala na siya sa Corazon Locsin kay primero dito siya gindala sa sanitarium mo. Hindi siya pagbatunon kay according sa report nga may COVID-19 dito sa area, wala nagabaton siguro sa admission or pasyente.
tigin transfer siya subong mga tinion diri sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital matapos nga natiruhan sa mga operatiba sang Regional Drug Enforcement Unit ti may mga recovery sa crime scene, isa to ka snubnos, apat ka mga elongated kag small plastic sa say sang suspected shabu, 8 ka bilog amo nang initial nga recovery sa aton sining mga otoridad. Daligid lang mga kaaksyon, standby ay pikitigid ta sa orasan ta, standby ang mga talamyahon ta pagkaronan tani kung magka-time kita mga kaaksyon. Standby sa aton sining pagpanumbalik. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw na lang tanay, no? Daligid lang kay Ricelyn Tan. Din nga ospital, wala COVID daw. Hindi kay loaded ang ang sanitarium. Ang Corazon, pwede pa man siguro, pero i-try pa na nila, no? Jesseline Andrada Tiangson, may lang nga pag-monitor and happy anniversary Aksyon Radio. God bless from Barangay Mansilingan. Thank you so much, good Jesseline Andrada, no? Kay Slidonia Santillan, may lang nga pagpamati. Kay Jocelyn Libon Dispoho, good PM lang. Kag kay Richard Dines Tibor Roma, may lang nga pag-monitor Action Rex Energy. Ay, pwede Happy 51st anniversary Action Radio Bacolod. Rijan Tan Villalon sa Barangay Purisima Manapla, kag sa Energy Fans Club. Thank you so much, Gid. Salamat, Gid Dines Richard Tibor Roma. Kay Nina Deras Maniego, may lang nga pag-monitor. Kay Bert Hiraposco Caraballo, may lang nga pagpamati dira sa Handumanan sa Hutuda. Kag kay Maria Belia Gonzales, watching from Santa Rosa, Laguna. Jocelyn Kalamaan, Liberty Binitin Obaldo, may lang nga pag-monitor kay Norberto Moroy Trasuna, may lang nga pagpamati dira sa Nolido Street, Barangay Robles, La Castillana. Please greet lang kay Lulo Joe, Nicole, kay Kyle, Matmat Kaginday. Salamat, Gid. Thank you so much, Norberto Moroy Trasuna. And Bon Ignacio, dira sa La Carlota, may lang nga pag-monitor kay Merly Dolido Magallanes, kay Leo Borda from Jeddah. Thank you so much, Gid Leo. And Jocelyn Asivita Ulak, ngay lang nga pagpamati. Warlito Nisya from Barangay Magbalyo, kag Talok Bago, no? Talok Bago. Kay Merly Gonzaga, may lang nga pag-monitor Merly dira sa Barangay Alihis. And sa kay Rodora Shoko, may lang nga pagpamati. Kag kay Raymark Lamayo, may lang nga pag-monitor dira sa Mindoro, no? Sa kay Raymark Lamayo. Kay Robert John Datuon, may lang nga pag-monitor kay Giselle Mondihar. Thank you so much, Gid Giselle Mondihar. Kay Ebs Martadillo Salcido, thank you so much, Gid from Tansa, Cavite. Kay Cathy Ver, may lang nga pag-monitor kay Lando Rongo sa Ganpo Katodla, Carlota, no? Kay Edward Libuon, hindi lang pag-mention name ko, Stewart, no? Thank you so much, Gid. Sige, Robert John Datuon, may lang nga pagpamati. Shout out lang sa amigo ko, bagulang naayos sa Dinggi. God bless. Ayos, thank you so much, Gid. Kay Mike John Seva, may lang nga pag-monitor dra sa Moises Padilla. Kay Robert, kay Roel, paring Roel, nawan si Roma, dra sa Libertad Market, may lang nga pag-monitor paring Roel. Kay paring Aldrin Limaco, Toto Aldrin, may lang nga pag-monitor, no? Dra sa Ninas Rose, sa shopping kay Mrs. Yadra, no? Kay Rebecca D, may lang nga pag-pamati, Inday Blasa, good PM lang. Kay Marlene Diaz, good PM lang. Kagawad Imbong Jocampo, kag Jocampo family sa Maao, Barangay Maao, Bago City. Kay Amy Esmeralda Dolido, kay tatay ko Elias Dolido sang Barangay Paluma, Valladolid, good PM lang. Kagay Ariel Kabatak draw, Ariel Kabatak, may lang nga pag-monitor. Kay Grace Ganancial Nem, may lang nga pag-monitor, Grace, no? And Valencia Kenneth, thank you so much, Gid.
And Ima Yanson, may lang nga pag-monitor kag kay Judith Calves Pamposa, kay Mary May Santoral, kag Mari Ivansya. No? Thank you so much, Gid. Salamat, Gid Mari Ivansya. Kay Apo lang, may lang nga pag-monitor Apo lang. Kag kay Bel Pilayo Bulhano. Thank you so much, Gid. No? Salamat, Gid. Ayos. Sige, karon naman ang iba na. Mahinang kalaban, mga kaaksyon. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
kaibigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umupo siya. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 6 na nga oras 106 na mga kaaksyon kadtuan tanang balita ni Aksyon Art hupon sa special assignments. Ini may kang tanan sa transport group sa Bacolod nagreklamo sa LTO batok sa pila ka mga miyembro sang pulis kag traffic enforcers nga nagapangdakop bangod sa ginapatuman nga health protocols. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art. Tayo po, Aksyon Art. Pagi iya kay Mr. Diego Malagad. Matapos kung distriktong ginapatuman damo sa mga health protocol kapin pagid sa transport organization ng kinahanglan magluwas sa sadtong barrier sa salakyan may arabando nga magsuksok sa face mask and lately face shield ang ginapatuman nga nag-umpisa sa August 15. Mangod na sunod rin kay Mr. Diego Malagad ang sa salakyan daw maayo reklamo yung mga driver nila since nga tino na preparahan ng barrier kag sumangman ang face mask kag face shield. Ang damo sumang surex kag yamo nila amo ini ang sa mga tricycle nga members ng undok nga ginadakop kag ang violation tama ka board ang gina-issue sa traffic enforcers kag police action rex kay ginabutang ang violation nila COVID-19 ang ginabutang instead of specific malang kung anong violation. Tisunod rin sa kay Mr. Diego Malagad, may kaugalingon ng interpretasyon kag ginahimong police ka traffic enforcers amo na kung na ang iban sa ila nga mga miyembro hindi magagwanta nga mo ng rason kung nga siya mismo nag-take sa initiative dira sa mahin sa LTO nga ipadangat ini nga concern plus nga paninga man sila karon nga magsugilalon sa tagpamuno sa ATF pero sa Bacolod agud mapamatian ang ila reklamo. Yari si Mr. Diego Malagad. Anong dapat hinuon gid kay kung gamotor ka bisan maglabay ka sa public places hindi necessary nga mag-face shield ka kay may windshield ka nakadaan sa helmet. Kung ganito nagigad ang tricycle kung inara na siya nga daan nga face shield hindi na itong reklamo amon sa mga LTO. May face shield na siya, may face mask pa siya. Yung palitaan sa helmet, tricycle na sa mga naging pala na mong complain ng Station 4 nga mga pulis nila doon sa Caltex
Kinang ang ilang information dissemination lang ang patuman sa mga driver. Wala nagsanto sa IRR. That's why nanawag ko sa ilahipi kapayo to sa pasaylo kay basi may mga misinterpretation. Sila ko tayo hindi na pwede nga ang marching order. May kanya-kanya tanga interpretation kay dapat ya actual na nga maintindihan sa naga-implement kay maintindihan sa nila Prayaga ni Mr. Diego Malacad. Dugangan tani karon sa Aksyon Report sa Atlon Edisyon ng Aksyon at ay hupon una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Art ay hopon balita gikan sa SART kadtuantang BCPO si Aksyon Eric Magbanwa 36 ka mga kapulisan sa Bacolod City Police Office nga ginpaidalom sa swab test. Nagapabilin nga home quarantine resulta sa CHO ila pa ginahulat. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Yes, Aksyon Rex sa alahon tani. Gani, ulang-alang gito. Alang-alang ito, kapiot sa tiyempo mo eh. Gani. Anyway, kinapabot po po sa Bacolod City Police Office ang resulta magikan sa CHO nga mo ini ang nagpatigayon sa swab test sa 36 ka mga PNP personnel nga ginapaidalom sa swab test nagligad nga Hulyo 31. Sining ni Bacolod City Police Office Public Information Officer Police Colonel Lieutenant Colonel Ariel Pico nga tigina ulo itsindi kaginabulo balanse Manila ang sitwasyon sa City Hall kati way labot sa kasakao nila madamo man sila sa ginatipan nga mga resulta pagid sa swab test ug galing kati sila ni Colonel Pico kung tani kinahanglan nila ang mas sa timplano pang resulta para kabisan paano makabalik in 36 na to ka mga kapulis nga karon ara kinatawag sa home quarantine kag work from home nga sa diin nagakomply man sang mga kinahanglanon sang Police Regional Office 6 siling ni Pico mabulobudlay kag mabulopinod para sa ila ang pag-secure sa mga compliances halin sa Police Regional Office 6 bangod ka kung gisati may aragid kinahanglanon nga presensya ka dapat makadto sa opisina agod nga ma-dig up ang pila ka mga record nga ginakinahanglan sang Police Regional Office 6. Yari si Pico sa interview sa Aksyon Radio. Sa subong Aksyon Eric, naka-home quarantine ini silang ato nga mga personnel. Kag ilalang ginahulat sini kung makabalik sila duty ang ilayang result. So samtang wala pa, still naka-home quarantine ini sila. Part ina sa mga palisiya, antes ini sila ginpapauli right after din pang swab test sila Aksyon Eric. Pero hindi man pwede nga po mo naka-quarantine sila, naka-quarantine man nato nga trabaho. Still they are working from home. Still gina-check sila attendance through sa aton nga mga Zoom, sa aton nga mga internet to see to it nga wala sing may nagaligoy o kung wala ya sang mga nag-absent dira nga mga personnel naton 2 to 3 times a day gina-check ni through Viber through sa aton nga Zoom kag kung may mga compliance still they are compelled and obliged kag required nga mag-render sang trabaho nila kung kinahanglan considering nga dako ang trabaho ya sang admin at the same time ang aton nga mobile patrol unit kabay patani mapadasig kag mahatag man sa sini nga mga sinimana kay para makabalik naman kita sa aton nga regular na trabaho kay hindi pwede nga madugayan ang ila sineya nga pag-quarantine kay kadamo diri sa mga trabaho nga hindi ya pwede maobra samtang ara kita sa panimalay kay tiba mostly mga papers papeles ari diri sa aton nga mga opisina Eric. So hopefully sir kabay pa nga within this week magawa ng resulta. Amen kabay pa Eric. Hallelujah! Amoy na ang amen kag ang payag diri ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico Aksyon Rex, no? Sinya Aksyon Eric niya amen. Bo kabay pa nga ma-release nini within this week iti kinahanglan manamon nga makabalik sa normal ini 36 naton ka mga PNP. Mabuhay! Congratulations, Aksyon Rex. Sa Aksyon Radio, no? Sa Aksyon Radio, anniversary ta subong, no? Kahulat sa imo diri ang litson sa lamisa, no? Okay Bisan paano makakahol kita sa litson, no? Okay. Report! Gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon Eric, mabalon ka report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen.
Carlos ang City Hall sa siyudad sa San Carlos nagpositibo sa COVID-19. Yari ang countdown sa report. We have Aksyon Stephen Presquito. Pen? Yes, Aksyon Rex, sa update natin sa COVID-19, isa naman ka nangina positibo nga pasyente sa Department of the General Services Department nga upod sa atong patient number 1 nga nagpositibo man nga City Hall employee. So ini karon ikaduha na siya nga iya man kaupod karon ang naibala nga nangin positibo sang ini nakabatsyag na sang hindi maayo pamatsyag kahapon sa iya pagpakonsulta dito naibalaan nga nangin na positibo ini siya. So giloy ginaksyonan ini ni Mayor ni Gustilo kag sang aton nga ining mga aras sa aton COVID-19 task force nga nasabihin sila ni Dr. Alan Yap kag sila ni Dr. Ariel Lores Portuguese kaya ato si DRMO nga giloyon nga gin-disinfect ang ining the same na department sa gihapon kag ang mga kaupod ini nga mga tupad nga mga departamento nga dira sa may ground floor sa City Hall Department, City Hall no sa siyudad sa San Carlos kag ang mismo man ang asawa sini nga nagapamaligya o may pwesto dira sa may merkado publiko kag ipasiradan man ining gilayon sa kamanduhan ni Mayor ni Gustilo kag ni Mayor ni Ma'am Laila Mansoto ang department head sa sila nga sa merkado publiko kag gilayon nga disinfect ang halos mga katupad sini nga mga establishmento komersyal dira sa sulod sa merkado. Gani sa karon na temporaryo nga inig ipasiradaan anay kag pagabuksan ini kon ini matapos na ang ginahimo pa karon nga pag-contact tracing sa tanan nga mga nangin malapit sini kag o kon mga high risk nga mga or primary contact sa sini nga nagpositibo nga isa ka government employee sa Siyudad San Carlos Balita 32 na sa karon no ini siya ikabali patient number 2 sa siyudad sa San Carlos nga nagatrabaho dira sa City Hall. Update na nato na Aksyon Rex ang dugang para mga detalye sa sining nga mga pangitabo ilabi na sa sining aton update sa COVID-19 nga nagpositibo ini kadua nga pasyente karon kag ara sila karon sa isolation facility diri sa aton sa siyudad San Carlos kag ready nga ipag-transfer ini sa aton Provincial Healing Center dira sa EB Magalona. Gani nag-report ang diri sa siyudad sa San Carlos, una sa Balita, una sa Aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Presquito. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen sa iluwantang balita ni Aksyon Tamon 40 gikan sa Nakbanwasang Sagay. Ini may kang tanan sa COVID-19 update na dugangan naman sang ang positibo naglabot na sa 50 sa Nakbanwasang Sagay. Yari ang kaudan sa report. Upod na kay Aksyon Tamon 40. Tam? Yes, Aksyon Rex, COVID-19 update diri sa siyudad sa Sagay. Sa sining adlaw Aksyon Rex niyara nga kumpirmado 50 naman ka-positibo na dugangan naman duwa. Ang nagpositibo diri sa siyudad sa Sagay kag aktibo 17 na lang Aksyon Rex kag ang naka-recover 33 na Aksyon Rex kag may ara sa gapon PUN 101 na lang sa mga PUN Aksyon Rex na bilindiya sa siyudad sa Sagay. Ay ko 40 ang ika-49 ka pasyente Aksyon Rex na positibo. 49 anyos, lalaki, residente sa barangay Tabaaw, essential worker, asymptomatic. Kagin swab test siya sang pizza 11 tang Agosto 14 nagbuha ang RT-PCR result positibo kag sumong ara sa quarantine facility sa ika-50 na pasyente 29 anyos, lalaki sa gihapon, residente sa barangay Poblasyon 2, essential worker, asymptomatic kag Agosto 12 gin swab test ni siya kang nagbuha niya result RT-PCR result tang pizza 16 kag positibo Aksyon Rex subong ara na ya sa may quarantine center nga nabase diri sa siyudad sang Sagay kag amo ni aton madulong nga balita gikan diri sa siyudad sang Sagay COVID-19 update. Aksyon Tamon po ni report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon 40. Sa iluwantang Cadiz, si Aksyon Roger Gotib, nurse nga naka-duty sa Cadiz Dialysis Center. Nagpositibo sa COVID-19 ho, Dialysis Center, gin-lockdown. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib, Jer.
Yes, Aksyon Rex COVID-19 update diri sa siyudad. Ay, dali lang si Aksyon Roger Gotib Galito sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex, isa naman ka nurse ang nagpositibo sa COVID-19 report diri sa may siyudad sa Cadiz. Kagining nga nurse na nag-duty sa Cadiz Dialysis Center sa Dalan Magsaysay, siyudad sa Cadiz. Suno sa report, base sa payag mismo ni Dr. Maria Victoria Ibanez, ang City Health Officer, sining siyudad, nasadtong tinarikdan nga simana sang Huwebes sang naibaroan nga inisya nga na suspected pa mga pang sang Sabado sang hapon nagwa ang iya sining rapid test result nga isya ang positibo sa karon naka-lockdown na ang amo nga dialysis center kag wala na nagabaton sang mga pasyente. Lockdown ni kagya kay isang Thursday naging pa-admit kami nga ilang nurse na staff kay now nag-ano sang mga COVID na symptoms. So, ginadmit siya and it turned out sang Sabado sang gabi, nagwaya result positive yun siya sa COVID. Amo na nga, may magiging pa-close ka kay din-check namon tanan ng mga staff, yung swab namon kagapon, base sa mga dialysis na patient, kasi mas-swab kami karon sa hapon. Contact tracing kagya patigayon karon sa mga nagapa-dialysis ng mga pasyente agad nga sila man pati gayunan sa swab test. Wala pa may baluan kung bala sanugid magabukas sa mga padayon o kung magasugod naman nga ila sini nga pag-servisyo sa mga pasyente sa amo nga pasilidad. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini si Aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Matapos ang balita, gikan sa siyudad sang Cadiz sa Iloanta, si Aksyon Percival Villamor sa siyudad naman sang La Carlota. Ini may kang tanan sa 56 anyos nga lalaki na dakpan sang kapulisan sa mga siyudad aktong nagabaligya sang iligal nga droga sa detalye. Upod na kay Aksyon Percival Villamor, Pers. Yes, Aksyon Rex, isa ka bypass operation na kandak sa mga atong kapulisan sa siyudad sang La Carlota kahapon alas 3:30 sa hapon, Agosto 16, 2020. Ang bypass operation yung pamunuan ni Police Colonel Guadalupe upod ang alert time kagang PDA 6 ang station dito sa Cantong Subdivision, Barangay 2, La Carlota City. Ang suspect din nga nagbayunar sa 9165 din kilala kay Samuel Remorieta y Arguelles, 56 anyos, kag isa ini siya sang ay value target Action Rex, kag ini siya nakuhaan sang aton kapulisan sa 4 kaputos ng hit transparent suspected Cebu, kag isa ka wehing po balik kiluan no sang Cebu, kag ang isa ka 500 piso bail na mo ang gingamit sa pagbayba sa iya. Kag ini siya karon ang suspect nagapangatubang sang Republic Act 9165 kag ulat sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan sang siyudad sang La Carlota. Report lagi gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligal
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing?
Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan, Balikan natin ang mga healthcare workers na walang sintomas. Bulig! Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad ng white na malabutan, especially mga greetings ninyo, pabosan ta lang na, maka-time gidta, no? Alang-alang na ta sa tiyempo. Sige pa, goodbye na ako, mga ka-aksyon. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa Dilig lamang marugay upod kay Aksyon, Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sirika Aksyon sa kanginan Aksyon, Rex Cantong, mayong hapon, una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.